Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Lunes, Enero 27, 2020. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. 3 katuig nga bata patay matapos nabungguan sang salakyan. 27 anyos nga babae nga isa sa nagbitbit sang binastos nga placard sa Dinagsa Festival nag-public apology. Sa balita national, alert level status sang Bulkan Taal ginapapanaog sa alert level 3. Gobyerno nagapabilin nga alerto. Pilipinas wala pa sang plano evacuate ang mga Pinoy nga yara sa Wuhan, China. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos kilamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Lasay 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang 3 katuig nga batang lalaki matapos sa aksidente nga nabungguan sang Mitsubishi Expander nga salakyan sa may Banga Castro Barangay Poblasyon, Banwasang Valladolid, 1:30 kahapon sang hapon, Enero 26. Hungod nga wala ginhingad na ng biktima samtang driver sang salakyan ang ginkilala kay Edwin Ofalia, 43 anyos, kag residente sang San Esteban Village sa syudad sang Bago. Tuloy kay Captain Joseph Cartontina, hepe sang Valladolid PNP, sila ni siyang pagpagusisa una nga nagtabok ang hiloy sang biktima agod magbakal sa Tiangge sa piyang kadalana, kag wala sinin natalo pang dana nga nagsunod ng iyang bata, rason nga nabungguan sang salakyan gikan norte padulong sur nga direksyon. Naigo sa wala nga panguna nga goma sang salakyan ng bata, rason nga nakangkon sang patal nga kapilasan sa ulo. Palayag sang hepe sang Valladolid nga base sa mga saksi, mahinay lamang pagpadalagan ni Ofalia. Ginhingagaw pa nga madala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga patay na. Preso naman sa custodial facility sang Valladolid PNP ang driver. Patay ang 81 anyos nga babae matapos nabungguan sa isa ka taxi sa barangay Ginhalaran, syudad sang Silay, last 6 sang aga, Enero 25.
Ang biktima amo si Magdalena Villegues, kag residente sa among lugar, samtang taxi driver amo si Rolando Rosales, 65 anyos, kag taga homesite Montevista, syudad sang Bacolod. Sulok kay Major Rolly Pondivilla, ang hepe sang Silay PNP, papauli si Rosales sa syudad sang Bacolod kag wala matalupangdan nga nagtabok ang biktima, rason nga nabungguan niya ini kag nakaangkon sa naglain-lain nga kapilasan. Giningagaw pa nga madala sa Teresita Lopez Landone Provincial Hospital ang biktima, apang gindeklarar nga patay. Sa karon, ginahulat pa ng Pondivilla ang desisyon sang pamilya kung pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide si Rosales. Nagpalayag ang tagiya sang taxi nga handa ini maghatag sang bulig pinansyal sa nalisdan sang biktima. Sa iban nga balita lokal, nag-issue ang public apology ang 27 anyos nga babayi nga iya litrato ang isa lamang sa nag-viral nga may kapyot nga binastos nga placard sa may dinagsa festival sa syudad sang Cadiz sa tong Sabado nga adlaw. Sa interview sa Aksyon Radio, nagpangayo sang pasensya si alias Marie sa iya nahimo kag aminado nga naapektuhan ng iya personal nga kabuhi matapos gain pakamalaot sa social media. Ining unang ation nga na-eksperyensyahan ni Marie ang dinagsa festival. Sulo kay Marie, nagapangayo ni sang pasaylo sa mga opisyal sang Cadiz kag sa mga persona nga iya na ofenda. Aminado may ni nga hindi manaming ilang nga nahimo kag nadala lamang sa sinadya sang kapestahan. Lalo ni Marie nga personal nga magpadulong sa syudad sang Cadiz para ipalambot ang pagpangayo sang pasensya sa mga opisyal. Pangayo gid ko pasaylo or pasensya sa alkalde kag sa mga city officials sang Cadiz nga kabay patani nga pasayloan kami sang amon nga na himo nga malain. Nabatian si alias Marie ang isa sa mga nag-viral sa dinagsa festival. Arestado ang tatlo ka newly identified drug personality sa syudad sang Silay kag nakuhaan sang 60,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu sa buy-bust operation last 12 sang Udto Enero 25 sa Villa Hirgon, Barangay Rizal, syudad sang Silay. Ang subject sa operasyon mo si Chris John Gilaran, 27 anyos, kag arestado makopdanan sini nga Sunday Gilbert Herongka, 30 anyos, kag JR Herongka, 30 anyos. Suro kay Major Rolly Pondivilla ang hepe sang Silay PNP, madugay na aging surveillance si Gilaran matapos nakabaton sa impormasyon nga naga-intra sa illegal nga droga. Dugang pa ni Pondivilla, base sa ilang monitoring kag validation, naga-supply si Gilaran dira lang mismo sa syudad kag sa karon ila pa ginahibalo kun diin ini nagkuha sang droga. Preso karon ang tatlo sa custodial facility sang Silay PNP kag natala ng apasakan sang kaso subong adlaw Enero 27. Sa dugang pangabalita lokal, arestado maning sa lalaki sa drug bypass operation sa may DC3 Regent Pearl Home sa Division Barangay Alihis, syudad sang Bacolod, pasado las 2 kahapon sang hapon Enero 26 sa Domingo. Ang nidakpan, hanging kilala kay Johnny Ape, 42 anyos, ginikabig nga high value target akong HVT. Ang suspect ay nakuhaan sa balot 30,000 pesos sang suspected shabu. Sunod kay Police Major Carmelo Normal, ang hepe sang Police Station No. 7. Si Ape ang nadakpan sa sadtong Mayo 2019 kag nakagawa sang Nobyembre sa parehong tuig matapos naka-avail sang plea bargaining agreement. Suno kay Normal, nagpadayon sa transaksyon sang droga ang suspect kabang dalan nga liwat nga gin-operate sang kapulisan. Ang suspect ang preso sa karon sa custodial facility sang Police Station No. 7. Nakuha ang 30,000 pesos nga balor sang droga sa 24 anyos nga lalaki sa buy-bust operation sa Police Station 4 sa Ilac Street, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod, last 2:30 sang aga Domingo, Enero 26. Ang suspect ang ginkilala kay Leo Agsam alias Doggy, nagapuyo sa among lugar. Nakuha sa poder ni Agsam ang balot 30,000 pesos nga ginapatihan siya buk 500 pesos nga buy-bust money kag kwarta. Ang suspect ang mga tubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 akong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang gintupok naman sang kalayo ang puloy-an sa isa ka pamilya matapos sugod ni ginsunog sang padre de pamilya sa may Purok Orchids, Barangay Cagaykay, banwa sa hinubaan las 4:30 sadtong hapon sa Enero 25. Ginklalang suspect kay Ricky Landero, 26 anyos. Sunod kay Major Clifford Batadhayng hepe sang hinubaan PNP. Impluensyado sa makaulubong nga limnon si Landero rason nga iya ginsinihana ang kwarto sa iya live-in partner gamit ang disposable lighter. Pagbangon himo sa light materials ang puloy-an, madasig nga naglaptang kalayo.
Laing ni Batatay, nagalumon ang sanday landero sa ginikanan sa live-in partner si Daisy Tachado, 26 anyos. Detenido karon sa custodial facilities ng Inuban PNP si landero kag ginahulat pasing kapulisan ang desisyon sang pamilya kon mapasaka sila sang kaso. Sa Numero, naglamot sa 50,000 pesos ang balor sang kahalitan nga gintugas sang sunog. Si Daisy ang iyang mga ginikanan kaging ila apat ka mga kabataan sang sospeka ang temporaryo karon nga nagatenir sa barangay hall. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa aton nga mga nag-antos balas ang dugay na sa ilang Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang Status sang Bulkan Taal gain papanaog sa alert level 3. Pilipinas, wala pa sang plano nga i-evacuate ang mga Pinoy nga yara sa Wuhan, China. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balag. Balitang Bayan, numero 1. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpapanawag sang FIVOX Alert Level 3 ang estado sang Bulkan Taal kahapon nga adlaw Domingo Enero 26. Sulod kay FIVOX Officer in Charge Renato Solidom, ini matapos na gamay ang posibilidad sang hazardous eruption sang bulkan. Apang klaro naman ni Solidom nga padayon sa gihapon ang aktibidad sang Taal Volcano ag nagapabilin sa gihapon ang posibilidad sang mabaskog nga paglupok. Madumduman sa tuong Enero 12 sang ginbatak ang Alert Level 4 status sang Taala bangon sa magmatic unrest na nagisuda sa mandatory evacuation sa mga residente sa sulod sang 14-kilometer radius zone. Samtang sunod kay Batangas Governor Hermelando Mandanas, kinahanglan lang ang mangin alerto mabinantayon kag handa mag-evacuate sa sulod sa isa ka oras. Ang talan bangon nagapabilin sa gihapon ang posibilidad nga liwat nga maglupok ang Bulkang Taal. Ginanunsyo ni Batangas Governor Hermelando Mandanas nga depende na sa mga residente sang 12 banwa kag syudad sang probinsya sang Batangas sa pagdesisyon angot sa pagbalik sa ilang lugar kasunod sang pagpanubo sang FIVOX sa estado sang Bulkan Taal sa Alert Level 3. Sa press conference Enero 26, ginpahayag ni Mandanas, may opsyon na mga residente nga magbalik sa ilang lugar magluwas lamang sa lugar nga Agoncillo kag Laurel. Sulod sa gobernador, wala na sang lockdown sa mga banwa sang Alitagtag, Balete, Cuenca, Lemery, Malvar, Mataas nga Kahoy, San Nicolas, Santa Teresita, Taal, Talisay, Syudad sang Tanawan kag Lipa. Ginklaro ni Mandanas nga pabilin kung nagpabilin sa lockdown sa Volcano Island kag hindi na pwede makabalik sa isla. Magapabilin nga bukas ang mga evacuation centers sa mga napektuhan sa kalamidad sa tion nga hindi pa nila luyag magbalik sa ila nga lugar. Magabalik naman ang klase sa pila ka mga eskwelahan sa Tagaytay matapos gin-suspend sa masobra 2 ka semana umpisa subong adlaw Enero 27. Sunod kay Batangas Governor Hermelando Mandanas, 17 ka mga eskwelahan sa elementary kag high school sa Tagaytay ang magabalik na sa klase samta ang mga kolehiyo kag universidad naman ang magabalik sa klase sa Biyernes nga adlaw Enero 31. Sunod sa gobernador, nagapabilin nga suspendido ang klase sa elementary kag high school sa Batangas. Tubtob nga makapagwa ang otoridad sang panibagong nga announcement. Nalawagan naman ang gobyerno sa Batangas sa publiko nga untata na ang pag-donate sang bayo bangod tuman nakadamo sang ilang nabaton. Sa karon prioridad sa mga evacuees sang pagkaon, tubig, bulong kag iban pa. Nagapabilin nga nakaalerto ang gobyerno apisar nga ginpapanaog ang Bulkan Taal sa Alert Level 3 humalin sa Alert Level 4. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi maglaylo ang gobyerno kag pirme nga preparado ang gobyerno sa pamahog sang pag-alboruto sang Bulkan Taal. Liwat nga nanawagan si Panelo sa mga residente sa palibot sang bulkan nga likawan ang pagbalik sa lugar. Nagpanugyan si Panelo sa publiko nga sundon ang mando sa mga opisyal sang gobyerno nga yara sa national level sang sa mga lokal nga panguluhan. Sa pinakauli nga datos sa National Disaster Risk Reduction Management Council, naglambot na sa kapin na 100,000 ka mga residente ang apektado sa paglupok sang bulkan. Sa iban nga balita nasyonal, wala pa sang plano ng gobyerno sa Pilipinas nga i-evacuate ang mga Pinoy nga nakabase sa Wuhan, China o Wuhan City, China ang epicenter sang coronavirus outbreak. Sulod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala ini sa may nabatian nga may among nga plano si Presidente Rodrigo Duterte. Naglambot na sa masobra 2,000 ang komparbado nga kaso sang coronavirus sa Wuhan kag kalabanan amo ang mga katigulangan.
Nagapabilin sa gihapon nga coronavirus-free ang Pilipinas pero may pila ka mga persona nga ginamonitor kag ginaobserbahan bangon sa nakitaan na sang sintomas. Samtang ginpahayag di Ross Fingold sang Safe Pro Group Consultancy Ads nga mahinay ang pila ka mga pungsod sa Asia sa pagresponder sa coronavirus outbreak. Nagpasiguro ang Malacanang sa publiko nga mayaras ang measure ang Department of Health sa DOH agud malikawan ang paglaptas ang coronavirus sa Pilipinas. Ini ang ginpagawa nga statement ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos nga padayon nga nag-apekto ang virus bisan sa gwa sang Wuhan City, China. Sunod pa kay Panelo, preparado ang DOH sa tion nga maglambot ang virus sa Pilipinas. Ginpatahag ni Panelo ilan na intindihan kung magdesisyon ang mga Pinoy nga magpabilin sa pungsod nga apektado sang masakit bangod sa ilang nga trabaho. Nagpangabay si Panelo sa mga Pinoy nga yara sa apektado nga pungsod nga sundod ang mga ginapatuman nga pulisa sang gobyerno. Ang coronavirus ang naglapta na sa kapin 11 ka mga pungsod. Sa dugang pangabalita national, ginpathag ni Senador Aquilino Pimentel III ng kanselasyon sa US visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang naghatag lamang alagyan para ma-review ang Visiting Forces Agreement o na VFA. Suno kay Pimentel, mahimo nga re-review lamang tungod kung basihan ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagakaulugan nga may isa ka bulan ang executive branch para tunan ang mahimo termination sang VFA. Sunod sa Senador, hindi basihan ng paandam sang Presidente nga pag-terminate sang VFA tungod nagakinahanglan sang formal notice sa Estados Unidos sa ang nasambit nga desisyon. Mas sobra 38,000 ka mga travelers ang gindilian nga makabiya sa Pilipinas ang 2019 sa idalom sang anti-trafficking campaign sang Bureau of Immigration ug BI. Sa statement, naging pahayag ni BI Commissioner Jaime Morente, ang record sang 2019 ang mas mataas sang 16% ikumparar sa 2018. Ginpathag sang BI, mayoriya sa mga tao nga wala ginpalin sa pungsod ang bawod na paslawan nga makakomply sang requirements padulong sa ibang nga pungsod o kung nagasumiter sa hindi amo nga mga supporting o travel documents. Mas sobra 400 naman ka mga pasahero ang gin-turnover sa Interagency Council Against Trafficking agod imbestigahan o kung pasakaan sa kaso. Sunod sa BI, 85% sa mga pasahero ang na-intercept sa Ninoy Aquino International Airport, samtang iba naman ang ginpunggan sa Mactan, Clark, Iloilo, Calibo, kag Davao airports. Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga bukol-bukol naman lang nga nagatubo sa aton nga lawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya pa kay basi mag malignant pa ina. Ha? Mag-inom na sang Santon Plus. Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian habang balita sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga daw Lunes, Enero 27, 2020. Balikay kita karon dakna las 7 ng aga para sa dugang pang nga mga balita. Kaming inyo nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Dale Salazar. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion. Pagkay Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.